Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion, patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Pupot sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pitsa 1 gid bulan sang Hunyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu ngaton arangkadahon karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyu idulong man sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkaka sa mga kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo tambal man sa ubos sipon kag gilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kaginadul is 41 na unahon ta ang maayong balita kadasig no aprobado sang Senado sa third kag final reading na ang House Bill 6731 ining hagna nga naga plano magpatukod sang General Hospital diri sa Bacolod. Maayo ining balita gid suno kay Congreg unanimous gid nga gin-aprobahan ang hagna sa boto nga 23 pabor, wala gid ni isa nga nagpamatok. Ti siling ni Congressman Greg Gasataya nga ang Senado nagpaina sang 600 milyones para punduhan ang pagtukod sa hospital kag ini ilakip sa 2022 national budget sang Department of Health. Balo kamo kung nga kinanglano naton ang General Hospital, bangod ginadala na ini sa isyu politika. Nga ang hospital, kalabanan ko no, taga-syudad sa Bacolod, siling nila, taga-Bacolod man ang nagapulos na sa hospital. Kung sa bagay, ining hospital dire mga naging butang sa syudad sa Bacolod. Subong ang hospital regional ni ganyan, di mapusla na. Porte man ka istrikto. Bisan magkuha balita, di maghatag balita. Amo nang nagkakatabo. Si may niya nga may ara kita, kaugalingon nga hospital. Kay bisan hospital, sumong inaysaan na bangod sa politika, ang akong tani punto diya, hospital niya, bisan diin ka man nga hospital, batunon ka, kay para iniya sa aton mga utod nga may ginabatyag na masakit. Wala ka bilinggan kung sino nagtukod sina, wala ka bilinggan kung diin na ginbutang, ang importante nga hospital ina. Ngaya sang gobyerno, nga dapat ati panon ang tanan, wala pili, wala sang politika. Amo kung tani ng akong punto, hindi kilaktan pa naton politika. Ngaya, ang Bacolod niya, mumanagani damo da, pasyente, hindi niya amo hospital niya. Yan niya sang gobyerno hospital. Yung gastuhan niya sang gobyerno, iya tao, kwarta niya, hindi inyo. Amo na blagi na intrahan sang politika nga ang papatigdog sa ospital, mga sweldo katanada, inyo na kwarta. Ginasulduhan lang nga kamo sang gobyerno eh. Amo na blang atong ginasulduhan na kamo sang tao ang gasweldo sa inyo. Pagkatapos iintra sa politika ang hospital. Daw hindi amo. Ubra kamo komentar nga tao nang gabayada, tao nang gasweldo sa inyo. Tapos makomentar kamo bangod sa politika,
daw hindi amobla. Isa daw gasulubra na ang politika sa utok nila, nalipat sila, na kwarta katao na hindi ila. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Philippine Standard Time, las 6:50, politika lokal, diri sa siyudad sa Bacolod. Insider report, bahusad yan Si Congressman Greg Gasataya, ginatun-an karon sang piyak nga grupo nga hindi pagpakuntahan diri sa siyudad sa Bacolod. So matabo sini, kung hindi pagpakuntahan sang oposisyon, kag ang administrasyon upod kay Mayor Bing Leonardia. Sa gihapon, ang kuwaon nga kongresista, natural, si Congressman Greg Gasataya. So matabo, common candidate ini kung matabo, si Congressman Greg Gasataya sa tuig 2022. Wala kontra. Common candidate siya, na amo na subong ang ginatunan, kag gina-estudyuhan gid sang kontra oposisyon dire sa siyudad sa Bacolod. So anong matabo? Kaya ang plano subong nga muni. Kahapon nagsulod ang isa ka report, mga aligasyon nga luyag sang grupo ang mangin kasumpong bala ni Mayor Bing Leonardia kon dayunon gid wala pa magani gid sang kasiguruhan kung mag-file siya sang certificate of candidacy. Ini si Albi Benitez. Luyag nila, one-on-one ang inkwento. Luyag pamatud-an kung sino-gid. Kung ano gid, kabako dire sa siyudad sa Bacolod. Nabi ni nga inkwento nga aman. May pila ka mga pagpinungkuan na meeting, naluyag nila, inkwento wala sang mainta, one-on-one sa tunga ni Mayor Bing Leonardia kag ni Albi Benitez. So para sa akon mayo nga inkwentro ni nga aman. Makita tani kung sinong mayo gid nga kandidato kag sinong mayong politiko, sinong mayong laki dire sa inkwentro sa tunga ni Mayor Bing Leonardia kag ni Albi Benitez. Amo nang ginatun-an subong. I don't know. Wala pa gid naggwa ang balita kung bala ang oposisyon ining masulod dire sa Bacolod magakuha kandidato sa pagka-konsehal. Diri sa piyak, kay Mayor Bing Leonardia, ginapagwa nila nga may mga malumpat sa piyak, may malumpat sa pader, inatanan lunsay aligasyon. So kung matabo ini, amo ini siya ang ginatawag naton batalya gid nga porte sa lokal nga politika diri sa siyudad sa Bacolod. Ginapahawanan mo, nya one-on-one na, one time makita ta kung sino ang mas mabako dire sa siyudad sa Bacolod. So balantayan, ilintriga ini nga balita nga karon ginatun-an dire sa siyudad sang Bacolod. Amo na siling naton pinakanami first time guro ini sa kasaysayan sang politika sa Bacolod nga porte ang eleksyon nga ang konsentrasyon sang bilog nga probinsya masintro sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Linis.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Are, masadya ini. Watak-watak kining PDP laban. Dawala lagi nasapak si Senador Manny Pacquiao. Sila ni Manny Pacquiao ning mga meeting-meeting nyo, wala na sang lisensya, kag wala panugot sa akon. Tigaling kay si Presidente Rodrigo Duterte yan, naghatag man sang basbas sa among pagtipon-tipon sang PDP laban. Magamuni nga plastada, hindi magdugay, mawagtang gini, binulagay gini ang mga opisyal sang PDP laban. Si Pacquiao nga nga pangusang na, wala ka mga ginarespito, nagagagatinerda sa partido sang PDP laban. Ti kung magdesider sa lagan sa presidente, hindi man lang malawag-lawagan si Manny Pacquiao. Kung maglagan presidente, may kwarta man, porte man, may ngalan man, kung ngalan na pagambalan, name recall, bilog kalibutan pa, ang kakilala sa iya, hindi lahog-lahog ni si Manny Pacquiao. Kung magdesider ini siya nga mag-arangkada sa pagka-presidente sa tuig 2022. Galing kay manting PDP laban ng mga opisyal subong, duso nga duso, luyag na Duterte. Duterte malagan presidente, Duterte malagan vice-presidente. Ba ano man nga klase pungso na ngaton? Hindi pa tayawan? Anong katuig? Vice-presidente pagid? Ba, tiagad na duso, niya do tao gid. Ang nagaduso, kalain, porte ini ang pungsod Pilipinas kon politika ang paghahambalan. Damo-damo ni, ang ining kwentuhanay siya ni porte ni. Hindi lahog-lahog ni ang engkwentro. Pero para sa akon, si Presidente Rodrigo Duterte, kung magpili kandidato, kung maglagan giman si Saran, natural bataya, ang iyan ay muon nga bisi, Bongbong Marcos mo, amo na yung pananaw ko sa politika, senaryo politika sa pungsod Pilipinas. Kaya kadamo pa mo, ang Duterte nga administrasyon, posibilidad, suportahon sang China. Ang pungsod Amerika, may ara man niya kandidato. Ang ngalan subong nagagwa ang iya sang kano, si Isko Moreno. Amo nang nagakatabo subong sa politika. So, pabuto naton sa 2022, dihamak ini ang magpasimpalad nga magapapili presidente. Mas madamo, mas mayo. Mas madamo, mas masadya. Mas madamo, may pilian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay Sansay ang mga kalintangan Responsable at ang balita Pagkain na Morning Edition upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,